Kag sa good vibes, nagapangita kabala sang makabulig sa imo sa problema sa home construction kag repair sang balay kag iban pa nga property. Pwede na ang home repair kag construction kag iban pa nga construction services paagi sa app gamit ang cellphone. Yaring report. Kadaman sa mga property owners ang masami nagausik pa sang oras sa biyahe kag pag-canvas ang ilang mga kinahanglanon halin sa pagpangita sang masaligan nga contractor, supply kag materials kag labor fee. Pero paagi sa online app nga One Home Solutions, sarang ma-access ang solusyon gamit ang cellphone. Ang app ang na-develop sang contractor nga si Cristel Cubrilla nga karon Chief Executive Officer sang service provider. It shouldn't be hard for us to maintain our properties. It should be convenient in a way because that's our home. And we usually take care of our homes where we stay or even with any of our properties like buildings. So we created this app for the convenience and for and easier for everyone to have a network of service providers and suppliers. Paagi sa One Home Solutions app, pwede ka makakonect direkta sa mga contractors. Ginapaabot ni Cubrilla nga mo-launch ang online app sa Pebrero. Sa Bacolod pa lang, tuyo nila malabot ang masobra 1,500 ka mga subscribers kag pati na mga service providers halin sa mga contractors kag suppliers. Ganit sa tiyon nga mag-leak ang inyong mga tubo, may repair service nga sarang makabulig 24 hours. This is going to be all over the Philippines. So we are looking forward for the growth of the subscribers and annual members of One Home Solutions. This is going to be the go-to app when you need a supplier, a service provider. If you have a problem in your house, we want to be known to be your property care. And we're looking forward for 2,000, 5,000, 10,000 subscribers. Ang app ang may kaugalingon nga e-wallet para mas mangin mahapos ang mga payment transactions. Ginpasalig sa kumpanya nga magluwas reliable kag convenient, safe ang mga subscribers sang app. Of how secure. Actually, we also replicate the security of Maya. So if you trusted Maya and Gcash, so that's how secure our wallet is. Magluwas sa mga private property owners, bukas man ang One Home Solutions PH sa pagserbisyo sa mga local government unit. Sarang ma-access kag makapagig-angot sa One Home Solutions PH paagi sa ilang social media account sa Facebook kag Instagram.